Sa number 5, provincial veterinarian nagapahanumdum sa mga manugsagod sa sapat nga pabakuro ng biosecurity karon nga may pagkambyo sang klima. Sino kay Dr. Placida Lemana, hindi manegar nga kung may kambyo sang klima, apektado ang mga kasapatan labi na ang may manubo sang resistensya. Gikan sa tuman nga kainit nga panahon, nagdeklarar na ang pag-asa sang pagsugod sang tig-ululan. Suno kay Lamana, ang pagpabakod sang biosecurity nagakasayuran nga dapat may nagakaigo nga housing ang mga ginasagot nga sapat. Magpahamtang man sang foot bath sa lugar. Dugang pa nila Mana, ipasiguro man dapat nila nga maayo ang kondisyon sa kasapatan pagi sa paghatag sa ila sang supplement kag vitamina. Suno kay Lamana, sa pagsapol nila sa mga veterinarian sa mga LGU kag sa katapos ang Arano o kunang Alliance of Hog Raisers Association of Negros Occidental, may mga minimal nga kaso sang diarrhea, sipon kag ubo sa kasapatan dala sang tuman sadto kainit nga panahon. Na-remind na naton sila nga basta gani may sudden change sang aton nga chimpo, oo, so maapektuhan gid na ang ang aton mga kasapatan. So gina-advise gid sila nga still proper nga nga housing kag ang maayong management like pagkaon, tubig, etc. Kag careful gid sila especially sa mga areas nga nanubuan kapin pa kung magtaas ang tubig.